Gipahayag sang microbiologists nga ang mga buta nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imuman responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kon udto o kon hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kung lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1, 2, Panalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Ito ang isa sa mananalo ng daily prizes.
Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadag-an ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para nakadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod. Kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa. Depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you
till the end. Kagkaron sa kasugpon sang kasaysayan ni Athena nga yaman ginpasakop kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Bugay kag paghigugma. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Katapusan ko na nga tuig subong sa college. Kag daw halos. Hindi ko na maisip ang nanginobyo ko. Imagine? Kag masami nga nagaugta si Nanay Remy sa akon. Tungod gabi na ako pirmi nagapauli eh. Abi nila, kaupod kong mga barkada ko. Apang wala sila sang mahimo. Kay kun kaisa, ginasabat ko siya. Uy, buwas, acquaintance party namon sa eskwelahan. Kag matambong man si Athena. Kag sigurado nga malinaon naman siya. Apang ako, ma-enjoy ko ya. I will paint the town red. You're my rainbow skies and my only prayer. Si Manang, oh. Dumaksanay na sila sang Paris niya nga lalaki, oh. Wala na sila nagasaot nga duwa, oh. Do nagatindog na lang sila sa tunga. Samtang nga naghaksanay. Ay, kung magpungko siya karon, istoryahon ko siya, ah. Ano ka nang man? Wala ka mahuya? Halos ka mo na lang ang ginatulok kag ginaistoryahan sa mga estudyante sa palibot. Kulang na lang kuno. Mahahalukanay ka mo sa Paris mo. Sinapak mo man sila yaman. Nahisa na sila ya. Kay ako ang type sang transferring nga si Sunny. Kag hindi sila. Kag nakita mo man ha? Sa kadamo sa amon nga senior students. Ako ginang nagustuhan niya nga isaot. Kag suno sa iya, ako naman ang pariso niya sa pagsaot kung mag-sweet music liwat. Ato naman si Manang, ho. Kag ang Paris niya nga lalaki sa tunga. Kag amo man gihapon ang ginabuhat nila, ho. Nagahaksanay lang sila. Kag wala na nagagiho-giho. Kulang na lang. Magtabuay ang ila mga bibig. Hey! Naugot na gid ko kay Manang, ah. Papangula ko isang mahimo. Hindi ko siya mapunggan. Kag daw gina-enjoy gid niya ang ginabuhat niya. Kag ako ya, wala ko ya nag-enjoy sa party. Kayo sto na lang ko ya nga magbantay kay Manang. Ay, anong oras kami sini makapauli man? Natamad ako yung magpabilin diri. Nalainan ko ya sa mga hulag ni Manang, ah. Amo kina siya ka-easy girl. Nang, hindi ka pa bala magpauli? Daw wala ka naman sang klase, Nang. Mahapit pa ako sa library, ah. Gani karon na lang ako mapauli. Una lang to, ah. Ato na siya.
Nakahibalo ako. Nga wala nagasugid sang matuod si Manang sa akon. Sa diin naman bala siya makadto man? May kadtuan naman bala sila sang iya mga barkada? Nga abala nga wala pang magulang mo nga ato man? Basta, Nay. Kaya mo lang inang ginambal niya. Hindi siya kuno magdungan sa akon pauli. Kay mahapit pa siya kuno sa library. Apang anong oras na iniho? Sirado ng library, subong? Sige lang, Nay, Kay makaligad ang isa ka oras nga wala pa si Manang. Makadto ako sa mga abya niya. Mamangkot ako sa ila, Nay. Mahimo ko bala ikaw pabayan nga nag-isahanon? Kagabi na iniho? Duha kita ang malakat, Atina, hambala na paliyog ang driver nga malakat na kita. Oo, Nay. Uy, ari nagali siya ho? Oh, sa din ka mo makadto? Atina? Nay? Nakailis ka mo Nagakadlaw ka pa? Ay, nga ahaw. Malain bala kung magkadlaw? Wala mo bala ginapaminsar? Nga daw malipong na kami ni nanay sang kabalaka sa imo? Gabi na ho. Wala ka pa? Siling mo kaina. Sa library ka lang makadto. Hindi ka magsiling kung wala ka maghalin. Wala nagpanira ang library. Baw, ang manghod ko nga inibala mo. Kapilusupugid Siyempre no, hasta lang alas 5 ang library. Apang nag-upod pa ako kay Cherry Maging kadtuan lang kami sa bookstore. Hindi malain nga mag-upod ka sa classmate mo, Aliyah. Apang kuntani, ginpamensar mo man kami nga kaupod mo diri sa balay. Nabala ka na kami nga gabi na wala ka pa. Ano ko na ihaw? Lapsag? Oh. Kagperme nyo lang ako ginahulat. Pwede bala? Ka-OA sa inyo Sa diin di ko bala makadto, haw? Bisan magabihan man ako, diri man gihapon ako mapauli sa balay. Daw wala ko na maruyagan ng panabat-sabat mo, Aliyah. Wala ka na sa respeto. Hindi man sa mo si nanay, Ang gusto ko lang niya nga ihambal sa inyo, nga hindi niyo man ako pagsubungon sina. Ginakabig niyo ko yung nga baby. Kaya ko yung kaugalingon ko, Kaglabaw sa tanan, nakahibalo ko sang ginabuhat ko. Baw, Diyos ko. Nga ba lang nga nagasubong sina si Aliyah man? Daw kabudlay na ginsayahang pun subong? Pasensya ka na, Nay, Kagtani, bisan amo sinang batasan sang utod ko. Hindi mo lang siya pagpalayaso, Nay. Ay, sus. Mabuhat ko balain, Pareho sang ginsiling ko sadto, sang gininakop ko kamo. Kabigon ko kamo nga akon mga anak. May iloy ba lang nagapalaya sa iya, anak? Nay. Salamat gid, Nay, Madamo gid nga salamat. Kabuot gid sa imo, Nay. Kung pareho lang kung tani sa imo ang batasan ni Aliyah, wala gid ako sang problema. Doon nagarebelde siya nga hindi ko mahangpan.
nabalaka na ako sini. Nagahan lang ako sang hulat. Apang wala ginakapauli ang magulang mo. Ano, Nay? Nabalaka ako. Basi bala kung may malain ang natabo sa iya. Malakat ako, Nay. Makikita ako sa abyan niya. Kay Cherry. Usisaon ko siya. Kung may nahibalaan siya sa natabo nga ini, Nay. O te ano na? Kamusta ang lakat mo? Nay? Bay, Athena? Nga naghibi ka. Dito ako maghalin sa amiga niya, Nay. Kaginhambalan niya ako. Nga hindi na ako magpauli si Manang. Kay nagupod na ini kuno'y kisani, Nay. Nag-ilop na sila kuno nga duha. Uy, abaw, Diyos ko. Ano nga wasdam lang ang nagahulat sa iya sa ginbuhat niya nga ini? Magluwas nga hindi pa sila mahimo nga magpakasal, kay pareho sila nga menor de edad. Wala pa sila sang ihibalo sa nagakatabo sa kabuhi. Paano sila mabuhi sina? Gingusto niya, ina. Kadi bahala siya. Pabayaan na lang naton siya, Nay, ah. Sala na niya, ina, kung ano man ang matabo sa iya. Ginbuligan mo na siya gani. Ginbuligan mo na siya nga makatuon. Wala man lang sa ginhatag nga bili. Bahala na siya, ah. Bahala na siya nga maghinulsol sa pilang adlaw, Nay. May nakasugid sa akon. Kundiin ko masalapuan si Manang. Kinahanglan nga makikita ako sa iya. Kinahanglan nga mausisa ko siya. Agud nga hindi siya maghinulsol sa pila ka adlaw. Mahinulsol ako? Kanami gani kung may bana ka, no? Kada gabi pang inyo nga labing-labing. Nang, hindi amo lang sina kasimple ang kabuhi. Nasiling mo lang ina siguro. Kay bago pa lang kamo, Nang. Apang sa tiun nga maaguma na ninyo ang gutom. Mabago ang pagpati ninyo. Isa pa, hindi ka magsiling nga bana mo na si Sunny, Nang. Live-in pa lang kamo, tungod wala pa kamo makasal, Nang. Live-in man dira akong bana, pareho man gihapon. Kung mag-abot ang gabi, nagahulid man kami gihapon sa kama. Hindi na lang ako maglalis sa iya. Kaya wala man gihapon ako sang padaog sa iya. Nagapangibabaw gid ang iya pagpati nga tikok. Wow! Sunod gid sa iloy ang Aliyah nga ina. Kita man ninyo, ha? Kabata pa gani, nagpaikrat na. Ginsiling mo pa. Naton, wala gid mahuya kay Ma'am Remy nga among nagpa-eskwela sa ila. Maayo lang gani, kay lain niya si Athena sang sa kay Aliyah. Ano nga lain? Basi ko na mo palang nasubong eh. Kay man, bata pa ya si Athena mo.
Pero kung makaedad sa pareho kay Aliyah, ay, mawala man ina. Ay, diin pa abi masunod ang duha nga ina, kundi sa iloy. Kung sa bagay, may rason ka, Elma. Gani ako? Ha! Nung ka nga papangaluyagon kong akon anak nga lalaki sa duha nga ina, hindi ko gidya pagtugtan si Philip. Ano? Nagbulagay na kamo ni Sunny, nang? Oo, Atina. Nga aman. Bago pa lang gani kamo nag-upod. Nagbulagay na kamo dayon. Ginasakit ko sang gago ya. Ano? Kinasakit ka ni Sunny, nang? Ay kapintas gali sa iya? Ay, ano abi kay sala ko man mo? Ha? Sala ko na ba kung damo gihapon nagalagas-lagas sa akon? Kay gwapa gid man kuya. Nang? Oo, Atina. Amoy na kun nga naakig siya. Kay may bana na kuno ako. Apang wala pa ako nagauntat paduding sa mga lalaki. Kag upod-upod sa mga barkada. May punto man siya, nang? Ay wala pa gani kami makasal nga duha. Ginakuga na niya ako sa sobra niya nga kaimon. Gani kun mapatay man lang ako sang kastigo niya, mas maayo pa nga magbulagay na lang kami. Bahala siya sa kabuhi niya. Kag bahala man ko sa kabuhi ko. Ote, paano ina karon nang? Sadiin ka na lang maistar. Hindi ka lang magkabalaka Madamo man ako sang amiga nga nagaulikid sa akon. Okay lang ko Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundag din yun sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysay ni Athena, ngayaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi, diri sa atong pratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Bugay, kagpag hikuhan. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Mga kabombo, si Most Reverend Gerardo A. Almenaza, DD, Bishop of San Carlos, sa iya